大家好! Sa ini nga tinion, magaselebrar naman kita sang Chinese New Year. Kung sang nagligad nga tuig sang 2024 ay Wooden Dragon, sini nga 2025 magasulod ang tuig sang Wood Snake. Ang manog amo ang ika-anom nga sapat sa 12-year cycle sang Chinese zodiac. Ini nagarepresentar sang kaalam kag paghangop. Samtang ang kahoy naman nagarepresentar sang pagkatubo kag kabakod. Kabay nga pareho sa kahoy, ini nga tuig magahatag kaumwat kag kabakod sa atong tanan. Kag pareho man sa isa ka manog, kita magatubo sang kaalam kag paghangop. Gani, para sa tanan, 新年快乐, 万事如意. Happy Chinese New Year and wishing all the best.